Ipatuman sang PRO6 sa Police Regional Office 6 ang Mandu nga i-regulate ang mga tattoo sang PNP personnel kag mga aplikante. Suna kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang taghambal sang PRO6 ginpahayag sini nga sa tion nga mabato na sang talatapan ang memorandum angot diri. Ini ang gilayon nga ipahibalo sa nagkalain-lain nga mga unit sang PNP sa bugos nga rehiyon. Dugang pa sang natungdan dapat nga ideklara sa mga police officer nga mayara na sang tattoo antes nga nag-epekto ang bago nga pagsulundan. Dapat nga hindi na pwede nga magdugang ilabi na kung makita tion nga nagasuksok sang uniforme. Nakaroon ginahulat pa sa PRO6 ang memorandum circular gikan sa Camp Ramen. Ini si K5 Alex Escala para sa kampiyon nga balita sa Kanlawan sa K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.